pamilya Nagoba. Pinagi sa drug bypass operation sa riin mag-live-in partner ay nadakpan. Dako pa mag-live-in partner sa aging kasanga drug bypass operation sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City, alas 6:47 sa gabi, May 14. Ang mga arestado mo sa Vincent Pastrana, 39 anyos, kag Mia Zara Salpico, 34 anyos, lon sa residente sa nasambit na lugar. Sunod sa pahayag ni Police Lieutenant Nick Gallego, team leader sa City Drug Enforcement Unit, duwa na kasimana ang ilang monitoring sa mag-live-in, anti-isgin kasa ang operasyon. Base pa kay Lieutenant Gallego, nakuha sa mga arestado ang 11 tanan ka mga plastic sa ginapatian Cebu nga nagabalor sa 238,000 pesos kag nagabugat sa 35 grams. Sila sining activities, nagabligya sila di at the same time sa mga neighboring barangay. So sa pagkandak nato sa monitoring, na-prove naton nga damon kakadto sila diri para nga mag-score. At the same time, nagdeside kita nga makandak sa may basket do talamak na gid ila pagbigya. Kag mga ka-K5 suno pa kay Kap Ronela Wanesa sing barangay San Isidro Haro nga mismo ang pumuluyo ang nagpalabot sa reklamo sa iya nga ang mag-live-in partner ay naga-engage gid sa illegal nga droga. Balita nagikan sa distrito Singharo, ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.